Mga kapuso, Iloilo City Social Welfare and Development Office may persons of interest na sa nagbilin sang 3 ka bulan nga fetus sa dalan sa Barangay North Baluarte, Molo, Iloilo City. Ini ang gintutukan ni John Sala. Posible residente man lang sa Barangay North Baluarte, Molong, Iloilo ang 3 ka bulan nga fetus nga nasapuan sa isa ka iskinita sa Zone 3 sa Lunes ang gabi. Inisanto sa investigasyon sang CSWDO Molo. Suno sa social worker in charge, may 2 ka persons of interest nga natumod kag ginapadalman na ini sa karon sa otoridad. So may mga lead na kita sa North Baluarte, Molo. Pero hindi na kami sinaya kasi nga daw ora dahon namon patawag kay maudlay man kang hindi naton gidya positive nga ma-confirm nga siya gid ato ang nagbilin sang isa ka fetus. Dugang pa ni Enriquez, bangod sa estado sang fetus kag sa posible wala makontrol nga sirkumstansya, ginhungod sang iloy nga ibilin ang fetus. Hungod gid. Oo. Kay ko na once nga isa ka babae no kag mahulugan or miscarriage lang maano gina siya mangayo gina siya tabang. Liwat niya gintinguan sa news team mako ang bahin sang barangay official sa North Baluarte, Molo apang wala sang pwede ma-interview sang amon ginpadulungan. Samtang ang siyam ka bulan nga lapsag naman niya nasapuan niya nagalutaw sa suba sakop sang barangay South San Jose, Molo ang posible halin sa banwa sang Uton o kon distrito sang Arevalo kag ginanod lang sa lugar suno sa CSWDO. Upod kay Hans Desierto, John Sala, One Western Visayas.